Sa number 10, ang LPA nagadala karon sa maulanon nga panahon sa malapad nga porsyon sa Pilipinas kag ini ang magapadayon tubtob sa weekend. Yara na sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang isa ka low pressure area nga ginabantayan sa pag-asa. So 4 p.m. yara ini sa 965 kilometers east sang southeastern Luzon. May manubo inik sa karon nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras pero wala ginadula ang posibilidad sa pag-asa nga posible nga mag-develop ini sa isa ka bagyo. Ang trough o kung ang punta ko ng ikog nga parte sang LPA ang nag-aapekto sa malapad nga area sa Pilipinas, lakip na sa Visayas. Sa makita sa satellite image, halos sa bilog nga Southern Luzon, Visayas kag Mindanao ang apektado karon sa sining nga trough. Nagagiyo sa westward nga direksyon ang LPA nga ginapaabot nga magtiner sa east sang Bicol. Antes ini matunaw. Sunod sa pag-asa, ang LPA ang ginapaabot nga magadalasang maulanon nga panahon tubtob sa weekend sa Bicol, sa Visayas kag sa Mindanao. Balantayon sa gihapon ang posibilidad sang pagbaha kag kung magsigi bunok ang ulan. Kag posible man ang landslide bangod pila na kadlaw nga nagabunok ang ulan kun hapon kag kun gabi.